Sa number 8, ginpaidalom sa psychosocial intervention ang 45 anyos nga OFW nga tigayon nakapalagyo gikan sa iya employer sa Saudi nga nagamaltrato sa iya. Sandig sa impormasyon gikan sa Overseas Workers Welfare Administration, ginsiling ni Karen Dinsay, ang Public Employment Service Office Manager sa Negros Occidental, ginahatagan anay sa nagakaigo nga pagtatap ang natungdan nga OFW para mag-improve ang iyaman nga ikaayong lawas kag mabuligan man siya sa trauma nga iya ginagyan. Yara na siya karon sa paghinakop sang in charge sang OWA suno kay Dinsay. Ginsiling man ni Isabela Mayor Miguel Angelo Yulo nga parayon man nga gina-process ng Department of Migrant Workers ang iya sining nga papeles para tigayon man sa makakuha sang exit visa. Ang ulihin nilang update gikan sa DMW ang mga maglawig sang 3-4 ka semana kag makompleto hikot ang papeles. Taga Isabela sa Negros Occidental ang napamana sang among nga OFW. Gina-process pasubong gihapon sang Department of Migrant Workers ang yana papeles para makapuli di siya dayon, ma'am. So mo na lang gid na ang do final requirement niya kay wala pa siya dan exit visa, so this is the process para makuha yan na para makalupad na sa balik diri sa Pilipinas. Ang last, ma'am, na hatag na update sang Department of Migrant Workers sa amon hambal nila do mga either do mga 3 to 4 weeks guro ang pag-process pa. Okay. Pero hoping man kami, ma'am, na basi matagaan priority or basi bila mapa-double time bilang iya papeles